Sa number 9, mga pamatanon nagsalida sa ilang abilidad sa robotics sa isa ka national kag provincial competition nga ginsalida diri sa Negros Occidental. Sa 4th Battle of Bots Robotics Competition 2024, may 720 ka mga estudyante nga nakigbahin sa kompetisyon nga mayara sa nagkalain-lain nga categories nga nagalakip sang line tracing, mission challenge, sumubot kag innovative project ideas. Sunod sa kay Maria Cristina Orbesido, ang knowledge si administrator, makita na pagsaka sang interes sa mga pamatanon sa robotics. Sa unang nga gin-launch sang 2019, may mga isa kagatus pa lamang ka mga kabataan na nagpakigbahin. Karon, nagdangat na ang mga nagpakigbahin sa 720. Sunod sa kay Melvin Matulak, ang founders ng Pinoy Robot Games, unang tawon, yara pa sa nagkalain-lain man nga level ang skills sang mga estudyante. Ang labing tinutuyo nila, among ang ini ang maghahatag man sang ligwa kag higayon sa pagdevelop sang sini nga mga kabataan nga mga future inventors. Biyernes, ginpatigayon ang national nga kompetisyon kung saan ang mga nagdalaog sa 4th Battle of Bots ang nag-engkwentro sa iban pagig nga mga nagdalaog gikan sa Visayas. Ang mga nagdaog naman diri ang hatagan sa higayon nga makapakigbahin sa international competition. This year, meron innovative project idea, muna pinakataas nga level sa robotics competition, and then ang ato nga mission challenge. Very exciting ining mission challenge kay voice command ni siya nga robotics, no? So mahambal ka lang sa robot, i-program mo, hambalin mo robot, and then ma-follow siya sa imong voice command. Ang support, kumusta? Ang Overwhelming ang support sa nga DepEd kag sa local government units nato, no? Kung makita mo ang presence sa aton nga mga schools, grabe gid. Kami man mismo na surprise kay when we started this program, due type pa lang gid ang schools, no, nga nag-interest. And then this year, grabe gid damo gid, and damo na gusto mag-host sa aton nga hackathon and competition. We are coming out of the emerging or the beginning. Some are in the intermediate, some are still in the beginning. But ang focus kasi namin sa Pinoy Robot Games, while our final intention is to have young people become inventors, ang focus ng intervention namin are really teachers. Okay. Because students come and go, they graduate and so on. But if you don't have prepared teachers, nothing happens. Sometimes, one big mistake is that teachers depend on the best students. You are good in science, you're good in math, you do robotics. That is a misnomer. Because we always believe every child, given the opportunity, would excel.